Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang makami malantaw sa K-Cat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pamuro sa Negros Occidental PNP kag 49 ka mga pulis nagnegatibo sa COVID-19. Mga madakpan nga wala naga-face mask, wala naga-face shield, kag wala naga-physical distancing, isyuhan na sang citation ticket. Political coordinator sa Negros Oriental, nasapuan nga patay sa sulod sang iyang nga salakyan. Sa Moises Padilla, lalaki nga nanghakus sa babayi, ginbuno patay. Kag sa Good Vibes, saksihan ang nanari-sari nga mga bouquet, humalin sa bulak, pakadto sa kwarta. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, lapta-lapta nga pag-ulan nga na-eksperyensyahan sa Visayas ang tugas ng easterlies. Base sa weather forecast sang Pag-asa, apektado sang easterlies ang bugos nga Visayas, pati na ang northern Mindanao, Caraga kag Davao region. Magapadayon ang magulugal-umon nga panahon tubtub sa masunod nga mga inadlaw. Nagapanugyan ang Pag-asa sa publiko nga mag-aligmat batok sa pagluntad sang flash flood kag landslide sa mga lugar nga may madamol kag malawig nga inoras nga pag-ulan. Padayon man ang paghuyop sa northeast monsoon o kun amihan sa northern Luzon. Sa number 9, isa ka lalaki pilasod matapos nga ginpulihan buno bangod sang utang. Pilasod na 27 anyos nga si Erickson Sermon matapos ginpulihan sa tatlo ka mga lalaki kagabi sa Purok San Jose 2 sa Barangay Sumag sa Bacolod. Sa investigasyon sa Police Station 9, una nga ginbuno sa tiil ang sang suspect nga si Artemio Delgado ang biktima kag ginpulihan sang iya duha pagid ka mga upod nga Sunday Peter kag Mark Lee Delgado. Ila pag ginlapusan sang botelya sa ulo ang biktima kag gingamit pagid ini sa pagbuno siya sini nga likod. Nagpalagyo ang mga suspect kag ang biktima ang gidala naman sa ospital agud ipabulong. Away bangod sang utang amo ang ginatanaw sang PNP nga motibo sa krimen. Sa number 8, trabahador sa tubuhan patay matapos ginbuno sang babayi nga iya ginhakos. Patay ang 48 anyos nga si Rene Lusaran, isa ka trabahador sa katubuhan matapos ginbuno sang isa ka babayi Martes ang gabi sa banwa sa Moises Padilla. Sa investigasyon sa Moises Padilla PNP, ang biktima nga nakainom ang nagkadto sa balay sang 49 anyos nga si Marlene Bargayo sang amo nga gabi. Iya ginsinggitan si Bargayo nga palangga niya ini. Pagwa ni Bargayo, siya ang ginhakos ni Lusaran. Nagtinguha suno sa pulis, magpalagyo si Bargayo pero siya ang ginpunggan sang suspect gani ini ang nagtulod kay Bargayo nga magkuha sang patalom kag iya ginbuno si Lusaran. Patay si Lusaran bangod sang pagbuno. Nagsurrender man sa kapulisan si Bargayo matapos ang insidente. Sa number 7, political coordinator na sapuan nga patay sa sulod sang iya sining nga salakyan. Ginputos pa sa plastik ang ulo sang biktima. May report si Marcian Muyko. Alas 9 pa lang sang gabi isang Lunes, nakapark ng ini nga auto sa kilid sang dalan sa Diversion Road sa Banwasang Bakong, Negros Oriental. Martes ang udto, nakibot na lang ang residente nga si Robertson Tubina matapos sila nagpanyaga, nakita nila ang dugoon nga lalaki sa sulod sang salakyan. Ni kaon mi din bumanog pa niyo to paway mi kariyo tindog-tindog paglantaw na mo kanayagan man so nakita na mo kan lawag nga nay buko amo gi-check kag tarong motong mangita mig kuan kanang kontak sa pulis di amo lang giadto dito gi-report. Iya inigilayon ginsugid sa otoridad. Pagbukas ng kapulisan, nakita ang lawas ang biktima nga nagahigda sa passenger kag dugoon ang lawas. Ang iya ulo ang natabunan pa sang plastic. May na-recover pa nga balang pulis sa driver's side. Ang biktima ang ginkilala nga si Ferdinand Escalante nga residente sang Valencia, Negros Oriental. Siya ang natugiban nga political coordinator ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Pagkakaroon wala pa tay nga sa motibo pero mahulog rin siya murder kay iputos ang ulo niya
naito na sila. Gigaid. Tingwaan sang PNP nga makakuha sang CCTV footage sa malapit nga mga banwa kag syudad, ilabi na sa Dumaguete City, agud makabulig sa ila investigasyon. Ginahibalo pa man sang PNP kung may kaangtanan sa politika ang motibo sa pagpatay sa biktima. Marcian Nguico para sa Digicast Negros. Sa number 6 Negros Oriental, may 24 ka bag-o nga kaso ng COVID-19 kag isa ka reinfection o kun liwat nga nalatnan matapos nagpositibo na sa COVID-19 sang nagligad. Ang kaso sang reinfection ang pasyente gikan sa Gihulngan City nga nagpositibo na sa virus sa nagligad pa nga mga binulan. 12 naman sa bag-o nga kaso ng COVID-19 sa Negros Oriental ang yara sa Dumaguete City. Nga karon may 78 naman ka active cases. 3 naman ang bag-o sa Gihulngan City. May tag-isa sa Ayungon, Bindoy, Himalalod, Santa Catalina, Sibulan, kag Dawin. May 3 man ka bag-o nga COVID-19 death ang probinsya. 39 na tanan ang napatay bangod sa COVID-19 sa Negros Oriental. 1,346 ang nag-ayo na kag 217 karon ang active cases. Sa number 5, Task Force Disiplina nagpatigayon sa inspeksyon sa mga depasahero nga mga salakyan kag mga bus gikan sa sur nga bahin sa probinsya nga nagasulod sa Bacolod. Nagbantay sa mga nagainabot nga bus kag double tire sa Bacolod South Terminal ang mga katapos ng task force kag ilagin sa waya ang mga pasahero nga wala nagasunod sa minimum health protocols kapag suksok sang face mask kag face shield. Ilaman gin sa waya ang mga driver nga wala nagasunod sa minimum nga kadamuon sa mga pasahero para masunod ang physical distancing sa sulod sang salakyan. Suno sa pamuno sang task force nga si Wilfredo Julingo, kung wala nag-require sang face shield ang iban nga mga banwa kag syudad, dapat kasundon ini sa mga pasahero nga nagakadto sa Bacolod. Sa idalom sang ordinansa sa Bacolod, ang mga wala nagasunod sa minimum health protocols ang mahimo isyuhan sang citation ticket. Mahimo nila nga bayaran sa City Treasurer's Office ang multa. 200 pesos ang multa para sa mga taga-Bacolod kag 300 pesos naman para sa mga hindi taga-Bacolod. Kung di nila luyag magbayad sa ang multa, mahimo man sila maka-community service sa barangay. Nagapanda man task force nga sumugod sa marason nga samana, istriktuhon na nila ang pag-issue sang citation ticket. Sa Bacolod, ma-observe sila ya minimum health protocol sa sulod ng bus, na-distansya sa minimum capacity sa ilang bus kung 40, 20 lang ang pasayro. Tapos napupuktok sila ya face mask ang ilang mga pasayro basta napasulod sila sa Bacolod. Sa number 4, mga empleyado kag opisyales sa nga Negros Occidental kabahin sa priority sa 100,000 ka dose sa nga bakuna kontra COVID-19 nga gin-order sang probinsya. Inisunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz nga nagsiling man nga magapain man ang probinsya para sa mga local government units kag economic frontliners. Tigduha ka dose ang para sa isa ka persona, gani 50,000 ang sarang mabakunahan sang Negros Occidental sa advance sa purchase sini sang bakuna kontra COVID-19 gikan sa AstraZeneca. May 3,500 ang empleyado ilakip na opisyales sang Negros Occidental. Magapain naman sang para sa tig-1,000 ka persona sa 31 ka mga banwa kag syudad ang probinsya. Suno kay Diaz, hindi pa man mapatod kung saan ugid magabot ang bakuna pero nagalaom sila nga tigayon ma-deliver kung ano ang nasaad sa kontrata. Ang hindi malabutan sang 100,000 ka dose ng bakuna, ginalauman na nga mapaidalom sa vaccination program sang gobyerno nasyonal kung sa diin target sini nga mabakunahan ang 70% sang populasyon. 34,500 persons that we can prioritize. So may ara pa kita balanse that we can give to other frontline personnel sa mga business naman, no? So economic frontliners naman naton. We have a lot of appeals coming from private sectors requesting for 1,000 of their employees to be vaccinated. So we are listing them down and we are making sure that we can accommodate them also. Sa number 3, Bacolod Emergency Operations Center nagapahanumdum sa mga hindi taga Bacolod pero nagalabay sa Bargo Port sa Bacolod nga sundon ang travel requirements
Sa Negros Occidental kang sila tagsa ka mga syudad kag banwa. Ma-report si Martigo. Sa Bredco Port, nagadungka ang mga barko nga ginasakyan sa mga nagapinauli nga pumuluyo sa Bacolod kag Negros Occidental. Gani hindi malikawan nga mayara sang iban nga nagatalang kung ano nga travel requirements ang ilang nga i-comply sa pagpauli. Ginaathag ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operations Center, nga hindi parehas ang travel requirements sang Bacolod kag Negros Occidental. Like for example, ang to go kag ang Roro, nagadungka na sila diri sa Bredco. And Bredco happens to be part of Bacolod City. So since all the while they thought na ang entering nila is Bacolod City, they have to comply with the requirements of Bacolod City before they go to the respective LGUs which is outside of Bacolod. Ginpahayag ni Sorongon nga ang mga hindi taga Bacolod nga nagaabot sa Bredco Port ang dapat nga mag-coordinate sa ilatag sa mga banwa kag syudad kag sa provincial government. Hindi na sila kinahanglan pa nga magsunod sa travel requirements sang Bacolod. Ginapatuman sa karon sang Bacolod EOC ang bag-o sini nga travel guidelines kung sa diin kinahanglan nga may mapakita nga negatibo nga RT-PCR test ang mga nagapinauli sa syudad. They simply have to comply with the requirements set by their LGUs. And then as far as swabbing is concerned, upon arrival at the ports and airports, Negros Occidental Provincial Health Office will do the swab and then they will be picked up by the respective LGUs. Unlike ang residents ng Bacolod City, before sila maglupad or before sila magsakay sa barko or magroro, hindi sila pag-i-allow sa mga ports na halinan nila, point of origin, if they will not be presenting a negative RT-PCR swab test result. Ginaistoryahan man karon sang Bacolod EOC ang mahimo nga pagbag-o sang travel guidelines sang mga nagapinauli nga OFW kag returning overseas Filipinos karon nga may bag-o naman nga guidelines ang National IATF sa OFW kag ROF matapos ang paglaptas ang bag-o nga strain sang COVID-19 gikan sa United Kingdom. Martigo para sa Digicast Negros. Sa number 2, Negros Occidental Provincial Director Colonel Romy Palge kag 49 ka iban pa nga mga pulis sa Negros Occidental PNP nagnegatibo sa COVID-19. Nagnegatibo man sa virus ang 17 ka mga empleyado sa DILG Negros Occidental. Suno kay Attorney Ray Frando Diaz, ang Provincial Administrator, nagwang resulta nila kahapon nga adlaw. Subong nga adlaw ang swab test para sa isa pa ka empleyado sa DILG. Nagnegatibo man sa COVID-19 si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Silang nagpaidalom sa swab test matapos kamay nagpositibo sa COVID-19 nga opisyal sa DILG Iloilo nga nagtambong sa Anti-Drug Summit sa Biyernes. Naka-report naman balik sa Kapitolyo si Governor Lacson subong nga adlaw. Nagnegatibo man sa virus ang makaupod sa gobernador sa lamesa sa ginpatigayon ng Anti-Drug Summit nga nagalakip sa mga Assistant Regional Directors sang PIDEA nga si Donelyn Jimenez kag DILG nga si Maria Calpiza Serdua kag board member Juvie Pepelio. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Negros Occidental isa sa mga lugar sa pungsod nga ginaprubahan sa Department of Tourism para magamit sang Visita app nga tuyo nga magbulig tib-ong sang turismo. Nagdubo sang masobra sa 50% ang tourist arrival sa probinsya sa 2020 ang tuig sang pandemya. May report si Barbara Mijares. Padayon nga sirado ang Negros Occidental sa mga turista sa gwa sa probinsya. Mga returning overseas Filipinos kag stranded individuals lang sa gihapon ang mga ginatugutan makasulod. Suno kay Provincial Tourism Officer Jeneline Cordero, bukas ang probinsya sa mga local tourist lang anay o kung gikan mismo sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Kung may mga naggikan man sa mga kaiping nga probinsya sa rehiyon, ini sila ang mga nakalusot lang. Maybe those who went there were really like from Iloilo, may balay sa Bacolod, mga amuna bala. Nakalusot sila. Yes. But basically, Basically for leisure within Negros Occidental. I would just like to make it clear na within Negros Occidental lang anay, considering that there are cases higher in the other island compared to Negros. Dako man ang pagpanghangkat bahin sa recovery o kung pagkatibawas ng local tourism sa mag-igo ang pandemya, amat-amat ang tikang.
Sang 2019, masobra sa 858,000 ang mga turista nga nagbisita kag nagtener overnight sa probinsya. Masobra naman sa 2.2 milyones ang mga ginakabig day tourist o kung ang mga nagbisita kag nagbiya mandayon sa amo nga adlaw. Sang 2020, sa initial nga report gikan sa 14 ka mga LGU, masobra sa 203,000 ang nagbisita kag nagtener overnight. Kag masobra sa 717,000 naman ang mga day tourist. Maraso sa nagligad nga tuig, ginpatuman sugod ang mga restriction kag lockdown. Ang Negros Occidental, suno kay Cordero, isa sa mga lugar nga naaprubahan sa Department of Tourism para sa Visita App Sini. Ini ang nagabalor sang 2.5 milyones pesos kasubong sang ginagamit sang Baguio sa nagbukas ini sa turismo. Ginahanda karon ang proposal para sa gobernador. Kinahanglan man ang approval sang SP para sa gobernador nga makalagda sang MOA upod sa Tourism Promotions Board. This is a digital app. This is a contact tracing app. This is in preparation for Negros Occidental to open to tourists. So by the time that the app will be ready, may ara na ta easier to trace, no? It's a new normal already that we cannot just let go of, that we really have to do contact tracing also. And even if madamo kita subong na kita sa internet damo subong sa immigration na foreign tourists na ginabawal anay magsulod sa Philippines. So we strengthen our domestic tourism campaigns. May masobra na sa 80 ka mga tourist destination, hotels kag accommodations sa Negros Occidental ang nahatagan karon o kung naka-apply sa certification gikan sa DOT para sila ang maka-operate. Samtang paday naman ang pagbaton sang lista sang Tourism Office para sa mga trabahante nga apektado sa pandemya para sa ila nga assistance. Sa Good Vibes, nagahilapit na ang Valentine's Day. Nakapanumdum ka na bala sang imo nga regalo para sa imo nga pinalangga. Nakahibalo ka bala nga may narisa karon nga din sa fresh flowers pakadto sa kwarta. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kinaangdanan naton nga fresh flowers ang bouquet nga aton ginaregalo sa aton nga pinalangga. Pero bangod sa pandemic, may kabudlayan ang mga flower shop owners nga mag-ship sa bulak gikan sa iban nga mga lugar. Ganit nakapamensar man sila sang iban nga mapamaagi nga makahimo sa gihapon sa bouquet gamit ang dried flowers kag chocolates. As we all know, traditional flowers would be the fresh flowers. But during the pandemic, we also had to adapt with the changes. So ako, what I did was, I was able, nung pandemic, Mother's Day, ang ginawa ko, chocolate bouquets. So like this, the chocolate bouquets, and then I added some dried flowers to it. Online flower shop ang ginapanag-iyahan ni Beverly Ann Loquiao. Gani bisan may pandemic, padayon siya nga nag-ooperate. Tanan nga transaksyon, online. Tanan nga bulak, gina-deliver via delivery driver. Pero sunod sa kayan, subong nag-uso ang money bouquet. Ang bouquet sang fresh flowers, dried flowers kag chocolates, ginabutangan sang cash. Mayara gani kuno sa nagkadto sa iya apartment nga customer nga nagpahimo sang money bouquet nga may 30,000 pesos nga cash. Papagawa sa money bouquet. Sige sir, sure, no problem. How much? 30,000. Okay, antayin niya. He waited. He waited. Here, so while you doing it? Yeah, while waiting here. So I had to do the bouquet in less than 20 minutes. So me and my assistant, utang naman sa alis stick para i-bouquet. And then the roses and all. Yeah. Bilang online seller, may mga kabudlayan man sila nga ginaagyan ilabi na kun kwarta ang bouquet. Dapat ginasaligan sila sang customer gani iya ini nga ginahalungan. Kasi unsafe. Alam mo yan, yung money siya eh. Sa money, yes. Oo. So, good thing I was able to build trust with my customers too, na parang, ma'am, sure ka, i-deliver. Yes, ma'am. You can always check my profile, add mo ako sa Facebook, sa private Facebook page ko, add mo ako, para makita mo na totoong tao ako, hindi ako bogus. Ayun. Kasi syempre, they're very hesitant online selling, online business. Sa barason pa nga bulan ng Valentine's Day pero suno kay Beverly, subong pa lang, madamo na sa nagapa-reserve nga mapahimo sang bouquet, fresh flowers, dried flowers, chocolates man o kun kwarta.
Pero sila eksperyensya, mismo pila ka adlaw antes ang Valentine's Day, nagadagsa ang orders. Bisan kuno ang pandemic, hindi makapugong sa in love nga tawo nga magpakita sa iya nga pagpalangga, ilabi na sa Valentine's Day. Barb, nag-evolve na ko ng mga bouquet. From fresh flowers, nagkadto sa may dried flowers, pagid. May ara sang chocolates, kag subong patok ang kwarta. Kami ako sa kwarta, Rumi. Di ba praktikal? Oo Kag dason, di ba, kung may kwarta ka, wala labot ka may bouquet nga, makapili ka pagid sa gusto mo pagid baklon para sa imong lawas. Oo, bali ang kwarta, dugin mo lang siya nga namin nga presentation Yes. para mabal man asawa mo nga grabe ba? Dugin hampak mo na usang kwarta. Kundi mabal makabal mo na asawa mo. Kundi dugin presensya nga mayo. Kagkabalo ka ba itong storya, yabla kagina, hambal niya sa interview niya. May isa ka husband, nagpalapit. Gusto ko ba, brand mo ko ba kay 30,000 pesos cash? Grabe naman, 30K ha? Sana all. Makakabala mo na siguro tayo mga bayi. Gani no? Grabe, magpagpalangga. So surprise to Ruming. Surprise. I'm sure na surprise gid ang asawa. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.